Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Oral argument patigayonon karon nga adlaw. Pero bisan pa nga ipamatbat sang korte nga illegal ang pagpaisol, posible daw hindi gyapon madayon ang eleksyon sa Disyembre 5 sini nga tuig. Si magulang Aimee Marcos niya kay manghodya niya bong abi niya arang kahaman ng mga agri-smuggler ho daw abusaran na nila ang pungsod Pilipinas. Bao Department of Finance niya hindi kami paborya sa pagpaiway sang pugo ba o sa pagkadako gali sa ginakaltas nga kwarta sang gobyerno sa panahon. Subong man ang baong nagmidol ko no sa pagpapatay kay Percy Lapid, patay man sa sulod siyang bilibid ba daw pelikula ba. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubo, sipon kagilanat, tag 14 pesos lang, produkto sang klinika di alternatibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasais 38, imposible. Siling sang kumilit nga badayon pa ang Disyembre 5 daw gulpi lang kumambyo ang tindog sa kumilik. Kay man patigayunon ang oral argument, may reklamo si Attorney Romulo Macalintal nga illegal ang pagpaisol sang eleksyon. Pero siling sang kumilik na ng siling nga hindi na nila masarangan pa kung ipadayunon ang barangay kag iske nga eleksyon sa Disyembre 5. Bisan pa ibasura sang Korte Suprema ang lahi nga nagapaisol sini. Wala na tsansa. Palaban-laban na. Daw madayon gid ang eleksyon. Kaya man ti kumilit na nagsiling mo. Bisan nga magsiling abi karon ang Korte Suprema, illegal ang pagpaisol. Ti siling sang kumilik, hindi na kami makasarang pa. Amo na siling ko kahapon, subol na. Sa kahapon, sa Senado, siling ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, matapos niya naging pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos ang lahi nga nagapaisol sa eleksyon, naguntat man sila, naghinay man ang ila preparasyon. Rason nga kon magsiling ang Korte Suprema nga illegal ang pagpaisol kag idoso ang eleksyon sa Disyembre 5, ginako na niya sang kumilit nya hindi na namon ina masarangan ang paglagas sa printing sang baluta, pagpamakal sang iban pa nga mga kinahanglanon. Ang buot silingon, bisan may oral argument, bisan ano pang pamatbat sa Korte Suprema, daw klaro na nga madayon gid sa masunod nga tuig sa bulan sang Oktobre ang eleksyon sa barangay kag iske. Kay mano pumili ka nagsiling mo? Nya bisan niya isiling ba na sang Korte Suprema nga illegal, wala na kami sa maymo, hindi na namon masarangan kag malabot pang schedule nga sa Disyembre 5 na ang eleksyon. So ang silingon, daw mauluatag na, daw madayon gid ang eleksyon sa masunod nga tuig sa bulan sang Oktobre. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasais 41. Balik kami pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may covid pa tapos only Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako mangulang eh siyempre The time la 6:46 gapagot si Senador Jaime Marcos. Siling niya sa iya manghod
Ambot ko na nung tawaganay na niya kung bong o tol niya. Tol! Ano ni man? Abi, arangkahan na ang mga smuggler. Ano ni nga sa Department of Agriculture. Ini mga smuggler sang utanon, prutas, karne, kag iban pa nga mga produkto agricultural. Nya amo ni silang gahalit sa aton mga mangunguma, kag amo ini sila ang nagapaibwal sang presyo. Amo ni panawagan ni Senador Amy Marcos sa iya utod. Nya ano ni sila? Ini na gini sila iya mapunggan, mga sindikato na ini. Dapat siling ni Amy Marcos nga dapat arangkahon na ini sila. Dapat pauntaton pang islan ini sila. Kag kon mag-appoint sang bag-o nga head sang Department of Agriculture kasubong si Bongbong Marcos mo. Ang kapungko niya butangid ang mas ulo istrikto daw gina patuyangan lang nila ang aton sining mga produkto. Gasaka ang presyo, daw wala lang, pabayaan ta lang ni, ang mga smuggler nga ni, daw kilala mga ni, ang pila ka mga ginmit lang niya, kanday Michael Yang, Celia Cruz, David Bangkayan, kag a certain Paul Tebes, nga suno ya daw isama ni siya, may angot sa sugar smuggling. Nya, ini si Michael Yang nga naminsunar, ambot kun amo man ni siya ang ginsiling ni Senador Rapi Tulfo sa nagdigad nga adlaw nga amo man ni siya ang isa ka tawo nga anay ginagamit ukon empleyado kag advisor gid ni Presidente Rodrigo Duterte, economic advisor pa. Ti siling ni Senador Amy Marcos, pabayaan ta lang ni. Amo ni silang gahalit sa aton. Ti siling niya sa mga opisyal sa Department of Agriculture, lakip na si Assistant Secretary James Layog, anay rebel military officer, niya oy bugtaw na, panglagsa na, daw hindi na maintindihan na, ini mga big time nga mga smuggler, gasalalig ini sila, sinong ginasaligan nila, may ara man opisyal sa gobyerno, nga ginasandigan ini sila, amo nang siling ni Senador Amy Marcos sa utod niya, utol, ano man, panglagsa na niho, halit na ni sa pungsod Pilipinas, tugtan talang ni ini mga tao ni, nga sigiho nila ang ila sini illegal nga aktibidades. Aber, hulaton ta, kon pamatian ni Presidente Bongbong Marcos ang iya magulang, nga siling niya, abi, one time, abi, pating karagaman na buhok mo, panglagsa ining mga illegalista. Di magulang ng gahambal, basi palang kon pamatian ni Presidente Bongbong Marcos. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station
station na iyong pinakikinggan at ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Kay 5, isabit ko ni makadali ko. Ang natabo bla ni kay Persilapid nga ni. Ning isa ka pinatay nga broadcaster bala. Daw ang natabo daw pelikula no. Siling ang nagsugo sa sulod sang bilibid. Kahapon, ang middleman nga among kuntani ang dakpon nga muli siyang nagsugo nga patyon si Perse ay patay man niya sa sulod sang National Bilibid Prison. Siling ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Daw pilikulagid ang nagsugo nga magpatay, pinatay. Posible ang nagpatay, patyon man. Kag posible ang nagsugo, may hara pagid sa ibabaw, may mastermind pagid. Amo nang ginapulo pangita subong. Kay ginabantayan ng iban pa mo, nga mga middleman base kon
sundon man kag uruton pamatay para nga wala sa mangin saksi sining kamatayon ni Percy Lapid nga ni. Amo ni nagakatabo subong porte no daw sa sine mo lang makita ini mo nga suguon ang gunman nya patya. Pagkatapos nga patyon, ang gunman patyon man. Pagkatapos ang nagsugo, patyon man. Kami ara pagid sa ibabaw nga mastermind. Daw amo ni ang nagakatabo subong. Di kakita niya nga ang mastermind ka nagsugo. Sa sulod pa sang bilibid. Ba, daw hindi amo hao. Abe, lantaon ta ang investigasyon sang aton mga otoridad. Daw, amat-amat, basi maurot ini sila patay. Kaya amo ni mo ang nagakatabo. Basta suguon ka, laban-laban man, tungkiling ka man, kay basi manugid ka. Kag ang nagsugo, tumba man, kay may ara pagid sa ibabaw, nga hari-hari. Amo na ya, ang dapat naton nga lantawon, amo nang imbestigahon ninyo kung sinogid ang mastermind sining pagpatay kay Percy Lapid nga ni. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Balik kami pagkatapos ini.